Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Firing Line! Sa liwat, maayong gabi naman sa aton nga mga ka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sang inyo regular anchorman, aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon are Tayhopon checking in until 9 p.m. in the evening. Aksyon Firing Line! Miyerkules kita nga presentation na petsa 31 katapusan na kita nga adlaw sa ikatlong nga bulan. Buwas, of course, Huwebes Santo, bulan na sang Abril, ano ay hanang kapalaran nga nagahulat sa aton partikular na ang pagsulod sang April. Tiamo na siya ang ginakonsider nga critical, no? Kag amo ni siya ang isa sa mabalantayan kung nano ang matabo sa aton sa bulan sang Abril kapin pagid subong sa nagapadayon nga pagsaka sang cases sang COVID-19. Aksyon Firing Line! At agpalamatita nga nagamonitor na karon niya gabi diri sa aton nga pagpangalagad ang nagamonitor via on air kag subong man ang mga nagatutok na via online pagi sa Facebook kag YouTube. Good day sa mga Filipino, mga Ilonggo, overseas Filipinos kag mga residents na no nga naga-istar sa naglain-lain na kapungsuran. Ano man nga oras sa inyo ginhamtangan, welcome to the show. Aksyon Firing Line! Aksyon at Tayhopon checking in, pero antes ang tanan, ari ang balantayan ta kay ang naandan naton basta Semana Santa sang una yapurting tagiti isang init, although sadtong Lunes kahapon mayara man sa mapagtupa sang ulan pero hindi gid man masyado disbakolon, no? Grabe man ang kapaang sa gihapon sang tiempo. Aring balantayan ta until weekend. Okay, mayara alas 3 sining hapon advisory gikan sa weather state.
Bureau nga Pag-asa nga may low pressure area nga muning bantayan kag alas 3 sa nasilingko na ara siya sa 135 kilometros ang east General Santos City. Ibalon naton bilang pagbukas nga may information karon nga gabi gikan iya kay Aksyon gani Republika. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Aksyon gan malipayon nga pagsaulog sa Miyerkules Santo may gabi. Oo, may gabi Aksyon Art, no? Kag sa aton mga listeners. Ari, atag naton lakat sa aton nga chief mo, sini nga gabi, Miyerkules kita karon Marso 31, tuig 2020-21. May low pressure kita, no? Ari siya sa 135 kilometros ang kalayuan sa nasidlangan sang General Santos City. Ari siya sa 6.1 degrees north latitude, 126 0.4 degrees east. Nagaapekto ni siya diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao nga magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Ang iyang kadamulon ari nagahilob sa central kag eastern side sang Mindanao. Ang Zamboanga Sibugay kag ang Zamboanga Peninsula, Basilan pakadto sa Sulo, no? Daw amo na ang damol-damol nga ulan nga tugay ni sang trough sang low pressure area kag easterlies. While ang ikadua naton nga weather system sa muning easterlies, mapaang hangin halin sa baybayon sa Pasifiko, naga-apekto naman sa Luzon kag diri man sa aton sa Kabisayan, partikular sa Metro Manila kag sa iban man nga bahin sang Luzon nga may pag-uum-guom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may naligwin ini nga magpag-ulan o kung pagpanaguob. Although may ulan man ta Aksyon Art kag ina, pero lapta-lapta lang ini, hindi na siya makapataltap sa bilog nga isla sang Negros sa oriental kag sa occidental, no? Wala gani ka pa maladi siyang yabok sa Bacolod, no? Mga kuan lang umalagi lang pero nipis lang ni siya nga ulan. Ara dira sa dalom ang Central Mindanao kag Basilan, Sulo, no? Ang Mindanao ara lamang sa mahinay hasta sa kasarangan nga huyop sang hangin. Halin sa naaminhan, nasidlangan pakadto naaminhan nga direksyon. While ang Northern Luzon maghalin naman iniya sa nabagat na nasidlangan pakadto naaminhan nasidlangan southeast to northeast. Kag ang iban nga bahin sa aton pungsod Pilipinas ara man gyapon sa mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin. Halin sa nasidlangan pakadto naaminhan nasidlangan. Lain-lain ang direksyon sang ilang boylada sang hangin. So tatlo ini ka mga lugar nga nalawag ko ay lang gidugay ara sa Makanay hasta sa kasarangan lamang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Okay. Buti ganon nga hindi retining ining low pressure area, hindi man siya konsolidado. Pero kadamulon sang ulan arada concentrated central kag eastern Mindanao, Sulo kag Basilan. Karon ang diri partikularmente sa aton probinsya, ang Western Seaboard sang Kabisayan, lakip na kita diri sa probinsya sang Negros Occidental ka syudad sang Bacolod nagapabilin nga may magalumon ang aton kalangitan nga may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob nga may ara kita mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Halin sa nasidlangan pakadto naaminhan nasidlangan east to northeast, mabatyagan naton sa kabugusan sang isla sang Negros. Okay. Ang kondisyon sa aton kadagatan normal lang hara sa Makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang may takos ini sa 0.6 hasta sa 2.1 metros. Ang aton nga hunas dugay-dugay alas 7:11 sini nga gabi, no? 0.0 metro ang kanabawon. Ang taob magabalos 1:24 karon sa kaagahon. Sa takos nga 1.2 metro ang kadalumon. Kag alas 5:55 sini nga hapon nagtunod naman si Haring Adlaw. Magabutlak ini siya alas 5:42 sa aga. Ari kita 26 hasta sa 31 degrees Celsius o 38
hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Okay. Sakay bulkan Kanlaon, Mhm. wala kita Problema? aton lang nga na tatlo ka volcanic quake no nga pagtayog ni bulkan Kanlaon. Mhm. Kag ang sa 24 oras nga obserbasyon naton ang iya nga ginbuga nga aso puti no puti Okay. nga so white steam laden biomes nagtimbuok ini sa babaw mga 300 metros antes ini siya nagulap na bagat na nakatungdan kag namin na nakatungdan southwest kag northwest. Mhm. Ugaling kay ang sulfur dioxide o kun asopre nga ginbugaya sini lang nagligad nga sang Marso 27 Mhm. nagdugang naman 1,230 toneladas. So sang nagligad daw city 30 toneladas lang ni ang iyang kwan karon 1,230 toneladas na. Mhm. So ang aton nga ground deformation padayon ginaobserbahan sang aton global positioning system kag aton electronic tilt meter dira. Okay. Sa barangay Kubay nga may gamay lang nga pagubag diri sa nanubuan kag sa tunga-tunga sang iya nga abaga sang kaldera ni Bulkan Kanlaon kag amo ni parameters nga may indikasyon ang hydrothermal sa gihapon. Okay. Electronic kag sa sulod gitublas ang sulok-sulok ni Bulkan Kanlaon. Mhm. May ara nga nagakatabo nga may proseso nga pagsaka sang magma. Pero way pagid sa kagwa sa aton nga kinatawag naton nga guwab no. So ang DOST Peoples in collaboration diri sa aton sa Negros Occidental Provincial Command sa liwat nagapaabiso sa aton publiko nga alert level 1 kita sa gihapon kag istrikto ang pagsulod sa 4 kilometer permanent danger zone. Earthquake information, 24 hours nga observation naton daw ay kita may nakita diri sa sulod sang 24 oras sa Isla Sang Negros Occidental kag Oriental. Luwas lamang Okay. sang Lunes nga adlaw daw may pagtayog dito sa Valderrama kag Lison dito sa Antique pero ay kalabot ang intensity di sa aton kay unfelt man. So muna lakat sa ato nga timpo sa kay Bulkan Kanlaon kag earthquake information action art. Okay. Sige. So, why ka plano mangita anting-anting? Hindi takapangita di kay nahigot ta di sa aton nga duty. May Why duty gid ka? balon mo nga Hasta saan mo na imo duty? kay insindi ka naman sang duty hay namon di kon ma-timingan nga duty mo pizza 25 abi sang Disyembre o kon 31. Si duty mo ginaya mahibi ka diya. Why Hindi na man. diya siling bulbakasyon. Na naman ta sina. Ikaw man amo nga sa ginadiya serbisyo sa amon. publiko. Aksyon gani ka. Kung mamala ka na bingit, imo hibi ka na iya. Oo. Tinatuunan nga si Juana Santa, ato ni Tukay. Hasta ka mo tamalon sa Domingo da? Magwa ko buwas sa gabi, pero mabalik naman ko sa aga, sa Biyernes, no? Oo. Di ka magpalansang? Hindi na gani ka palansang. Cross yari ta di duty na no pagpalansang taman. Bagay. Palansang Pero na, sa Domingo, ay kaya duty? Domingo daw sa simbahan ta na manimbahon ta, no? Mamalandong Okay. ka. Oo. Tihalong Hindi ka Oo, maglagaw sige. sa beach kay sirado blat ang motor tay kagang panukoy sa Domingo. Sige. Pasiling karon migo mo Jo Marie Vargas to nga ay ari kadigan. Salvador kan laki do open Why pa ko to na ya. pa sa waya sa Punta Taytay? Ha? Na ano ko man ni, why ko na pa sa waya sa Punta Taytay? Tingnan do permi ka magkaon si Sida. Wala ko na ya. Di lang ko ya sa mga balaring abi. Bao balaring. Oo. Sige. Galing dito hindi manggid maayo ang ilang at talaba. Pera kung dito alin sa sapian kapis. Na Daw mi maayo man. sa Burusok. Oo. So sige. Enjoy lang aksyon gani sa trabaho. Sige, Amo sige, ginabisan aksyon, kani kami aksyon, rin kon matuunan nga New Year ikaw di mag-duty. Di alangan mo na karon nga hindi kaya mag-duty kay ikaw na tuunan da. Magani, magani. Na data sina ikaw pa. Kay kung kainsindi lang sila sang sitwasyon naton sa hublas nga kamatuoran. Andi ko yung magublas bisan ang matuod no ah nga mahibi sila
Maybe sila, ko magublas ka karon man sila buhara man nga. Amo way ko gaw na una aksyon gani ba? Ti sige halong ka na aksyon Sige, gana sige, kay aksyon na, tinagigad to. Thank you, mayong gabi. Mayong gabi, salamat gid. Si Aksyon Gani Republika gikan sa PDMP. Aksyon firing line. Sige, kay ang importante sini bisan may low pressure area at least no, kabay pa hindi ini magdala na naman sang sagunson nga mapag-ulan. Kung na mo lang ni nga daw medyo nagaguom ang kalangitan, medyo taliti, ang problemahon mo lang sini actually, ang posible pag-igo sang ginatawag nga trangkaso, ubo, na amo ning delikado man kundi porti kainit ang asfalto, ang semento sa dalanon, kung nag-travel ka o kung raskilid balay mo lang, gulpiada nga tupan sang taliti or pag-ulan, ang usbong sinamog delikado. Actually sa mga uma kung amo ng sitwasyon, kapin pa kung naglawig na sinimana ang pag-igo sang init, ang balatian sa manok amo ng aratay. Aksyon firing line. Kabay pa, no nga ining sitwasyon subong sa ngaton sining nga tiempo, magtayuyon lamang kagabay pa hindi mag-uso subong trangkaso nga daan no kag ang ubo. Aksyon firing line. Alas 7:16 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time nanong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan sa aton nga pagpangalagad. Pero antes sina ma-update lang ko sa inyo, ma-report lang ko parte sa update sang cases sang COVID-19. Unahon ko sa bilog nga kalibutan, no? Ang pinaka-latest karon nga COVID cases nagdangat na sa 128,932,176. Amo na siyang total no nga cases as of today kon bilog nga kalibutan nga infected o kung may aras ang infection sang COVID-19. Ang mga nagkaramatay arat na sa 2,818,762. Ang mga nakarecover arat na sa 104,000, no? 104,028,025. Amo na siyang kadamuon subong sa mga naka-recover. Pero ang active cases, 22,085,389. Amo na siya. No? Ang pilag ka mga cases as of today nga record. Aksyon firing line. Diri sa Pungsod, Pilipinas kon COVID-19 update kag cases ang pagambalan. Ara na kita nagdangat sa 130,245, no? Nga may suma total nga may mga active cases ini nga 130,245. No? Amo na siya ang active cases sa Pilipinas. Ang total cases naton nagdangat na sa 747,288 as of today nga record sang Department of Health. Aksyon firing line. Kaya mo na siya, nagligan nga may nadlaw na ganwibimil. No? Sobra pang nagligad nga mga inadlaw. Ang kanamuon sa mag-cases nga na-record sa Pilipinas, grabe ya, ang pagtimbuok golpiada sang kaso. Amo nang rason nga dito sa Luzon area, damo gid ang nagasakripisyo na naman bangod. Balik sila sa square one kon implementasyon sang quarantine status o regulation ang paghahambalan. Aksyon firing line. Ini dako naman nga problema katawo to. Kabalo ka naman kung ECQ, hindi ka pwede maghalaka daw kung sa karayapa, maghalaka ginawa. Ti problema ginina sa mga residente dito sa Metro Manila kag area sang Luzon. Aksyon firing line. Diri sa aton sa Negros Occidental, diri sa aton iya sa siyudad Bacolod, ang pinaka-latest alin sa DOH. Pero pakarunan ko na si Dr. Chris Surongon, ma-update kita sa iya. Kabalo kalain man niya mo, may ara deadline actually nga ginapagwa o ginarelease ang Department of Health. Nga dira sila mapagwa sang
kadamuon sang numbers sang cases nag-positive na infect sang COVID-19. Pero may ara real time nga mga cases nga una nagasulod nga mga information hindi lang sa IATF nga mga officials both in the regional office and the local. Now, kag tagsa ka mga individual nga nagpakuha sa swab test, kay directly, ginatawgan ina sila sa mga laboratorio nga nagkuha sang RT-PCR test. Aksyon firing line. Dari sa aton sa Bacolod, ang latest 28 ka mga cases dari ang recorded. Ang Negros Occidental may 34. Ano bala ini sila? No, damo-damo ang local cases. Pero wag ka dula yan, no? Ang LSI kag Apor. Aksyon firing line. Abalanta na karon in the later parts ng aton sininga program. Nanupagid ang mga balita, Comelec, Bacolod, mayara man sang increase kon positive case ang pagambalan. Tiwalo na ho ang narecord kaina sang Comelec. May isa pa ka-result sang nagpa-swab test nga ginahulat. Aksyon firing line. Timayara sang isa ka severe ang iya condition o severely nga na infect sang COVID-19, may 3 ka mild ang kondisyon o symptoms nga nabatyagan, kag may ara 3 ka asymptomatic. Aksyon firing line. Kay the rest, pasalamat man ang Comelec officer diri sa Bacolod, at least may ara sa magkaupdanan nila nga wala iya ma-infect, meaning negative ang ila swab test. Aksyon firing line. Ang result sa ila RT-PCR test nangin negatibo. Pero yung problema sini until next week kon bala magabalik magaresume ang ila opisina. Aksyon firing line. Ano pagid ang mga balita kalabanan nga mga tourism destination sa Negros Occidental? Sarado umpisa buwas nga daw. Aksyon firing line. Dari sa aton sa Metro Bacolod ang mga resort o owners kag amo na ang mga beaches. Di may ginpagwa sila ng kasugtanan. Nagsugot sila kay Mayor Bing nga sa Domingo siraduhon o sirado ana hindi sila mag-operate. Aksyon firing line. Silang gumudlay sini kay Sunday na balaan sa tao nga Sunday hindi na magbaton sa mga masulod sa sining mga beach kag resort ang mga owner. Siling kubasi bala yung mag-abansing iban buwas or hindi gani sa Sabado na amo nang balantayan tan ano matabo sini. Aksyon firing line. Kag di na sa Bacolod City mga nagrensing ginpangabay ni Gov Lacson nga magsaulog na lamang sang Semana Santa sa ila mga puruyan. Aksyon firing line. Si Mayor Bing ginapaabot magbagwas ang anunsyo subong nga gabi angot sa pagsira sa mga resort kag coffee shop sa Alangilan kag Granada sa Easter Sunday. Aksyon firing line. Pero ano mga regulation? Sini, that is the big question. Kung ano mga regulation, umpisa, sini nga adlaw or umpisa buwas, Webes, Biyernes, kagang Sabado, kay siling ko kung Domingo malang ni pasira, basi buwas maginarguyon, blas lagkad to. Aksyon firing line. Pansining adlaw sa Bacolod, hindi ko kaintindi nga aporte ang traffic. Ang salakyan di hamak sa tutuod lang. Siling ko idehan nga naging agaw ng iban pinangumprato sang mga kinanglanon sa sulod sang puruyan, nga dra na magtiner the whole week. Ang iban, basi kung nagtalang naman sa information nga naglalagaw, nagligad to, kita mo, ang mga previous nga mga gin-post, gin-share nga 2000 or 2020 pa ang petsa, gin-share sa social media, kundi ang iban to nagkahangawa kang nakibot. Aksyon firing line. Ay, kabudlay sila. No, ginpalipot nga banking hours, ginpatuman tubtob Abril 15, kasunod sa basaka sang COVID-19 cases sa syudad sa Bacolod. Aksyon firing line. Mga detalye sa katon sinitalakayan, tutukan karon na gabi sa panay ng pagpangalagan sa inyo palatuntunan ng Aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Brian Moden. Ako naman Aksyon Art Tayhupon, pero antes sang tanan sining madetalye sa katon nga may headline karon nga gabi, unahon ko lang anay si Ma'am Jade. Okay, ari importante ni atensyon sa tanan nga mga commuter, sa tanan nga mga pasaherong may plano magpauli sa ilatag sa kamalugar sining weekend, no? Especially
Buwas, Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado di Gloria, kag Domingo di Pascua. Ano bala matabo? Kay may ara sang pilag ka mga schedule, ang Balacar Transit Incorporated, kay sa tuod lang, ti sila ang mas damo nga unit nga nagabiyahe, nga nag-cater sa majority sa mga pasahero all over the province. Damo sila sang ginakarga. Now, mayara sang mga schedule, I understand, pero check karon tani, kung diin ini nga mga schedule, kag saan sila nagpagwa sa schedule, no? Ano ini nga adlaw, kag pila lang ang limitasyon sang unit nila nga mga biyahe. Online sa firing line. Ang Public Relation Officers ng Balacar Transit Incorporated, kag ti sa media man nga kuan bala nga concern, no? Let's have Ma'am Jade Marquez Ibalios on the line. Ma'am Jade, how are you? Mayong gabi. Good evening, Aksyon Art, no? Kag grasya sang Diyos, maayo man kita, no? Kag kabay man nga kamo man dira. So, sa gihapon na yung gabi sa tanan, sa imo dira kag sa tanan nga kaupod mo sa Aksyon Radio, kag sa tanan nga tagpalamati. Salamat gid Ma'am Jade. Now, in a way, kay damo ka pala mangkot, especially mga passenger, iban may plano nga by the next day, matravel, mapauli sa mga hometown nila, mga nag-alubra dis Bacolod, kag ting iban, bala magpamangkot, may mga biyahe man nga gusto magsulod sa Bacolod. Tell us, may mga changes o may schedule kita sang trips kag until Friday, Good Friday, ni may ara pa kita gyapon biyahe? Sa amuna, no, gusto tagid ipabalo. Salamat sa opportunity, Aksyon Art, nga ginhatag mo sa amon, no, para nga mapabalo ini namon nga mga schedule sa sa pinalagan naton nga riding public. So dira sa northern part ng Negros, sa terminal namon dira sa Bata, may sa Huwebes may ara buhay na siya sang problema, no, kay regular ang aton nga biyahe. So halin sa aga, alas 4 sang aga, amo na siyang first trip. Kag hasta sa gabi, no. So like ang San Carlos, ang last trip ta alas 7 na noong Victorias. Okay. Alas 10 sa Escalante, alas 8:30, ang San Carlos alas 7, ang minapasok alas 6 ang gabi, amo nang last trip ta, no. So however, sa Friday, Good Friday na siya, no. Tungod nga gusto man magpamalandong sang iba namon sa mga drivers namon dira, may pag-untat kita sang biyahe sa alas 12 sang ugto. Uy. So marisyom kita alas 3. So buti nga nun sa Agaya may biyahe tagyapon. Okay. Kasugod sa alas 4 pero mag-untat ini sa alas 12. So marisyom naman kita alas 3 sang hapon pagkagto na sa gabi hasta sa last trip naman nga ginmention ta kagina, no. So Okay. sa Sabado may ara naman resume naman ang regular nga trip hasta sa Sunday, no, kag onward na. So wala isang problema, no. Ang dira lang na siya sa northern part ng Negros Occidental, Aksyon Art. Okay. Ang sa Bacolod South taya nga schedule wala gisang problema, no, kay sige taya. So depende man siya sa kadamuon sang pasahero. Ang sa Bacolod South dira sa Sambok naton nga terminal, ang Maola Carlota ta so mo na siya gyapon, no, mga following nga mga ruta. Ang Maola Carlota, Kabangkalan, Hinubaan, San Carlos, Isabela, magasugod ang biyahe ta alas 4 sang aga. Okay. Pero ang sa Maola Carlota ta alas 10 na isa sang gabing aton nga last trip, no. Ang Kabangkalan ta alas 8, ang Hinubaan ta alas 6, ang San Carlos alas 8, ang Isabela alas 6 sang gabi. Pero sa naman sa Friday, lantawon ta kung akadamuon ang bulto sang pasahero, no, kung maggamay ang pasahero ta, may adjustment man ta nga buhaton dira na sa Bacolod South siya nga terminal sa southern part ng Negros Occidental Okay. na mga ruta. So kung sa Good Friday may gamay ang pasahero ta, ang Maola Carlota ta nga alas 10 ang last trip ta, posible adjuston ta na alas 8, no. Ang Kabangkalan ta nga alas 8 sang gabi, alas 6 na ang last trip ta, ang Hinubaan ta nga alas 6 sang gabi ang last trip. Imoon ta alas 4, ang San Carlos sang alas 8 sang gabi. Imoon ta na siyang alas 5, ang Isabela ta alas 6 sang gabi, alas 4 sang hapon ang last trip. Pero hindi ni siya Aksyon Art, ha. Bilang taon ta ni Japon kung anong kadamuon sang aton nga mga pasahero kay basi may magbiyahe pa bala
Pero as you, sa practice, na so far daw ay mangginisang pasahero na nga damo bala like today nga daw nagdinagsa gid ang mga pasahero kay ti kalabanan sini naka pauli na sila mga panimalay mo. So amo lang ang concern ta lang kung magjutay ang pasahero ti ma-adjust kita gamay sa atong schedule pero Okay. kung okay the same lang gyapon ang bultos ng pasahero the same lang gyapon ang last trip nga schedule. Aha. Pero it doesn't follow nga kung halimbawa abi magulpyad da ang influx, hindi man abot ang balon nga ti bisan gutok da pa beyon kundi ma-adjust man ta sa unit nga kinanglan may pagsunod sa health protocol nga ginapatuman. Yes, eksakto gina siya action art no kasi gina-instructo ta gina nga ginapatuman ang health protocol sa terminal no like ang sa social distancing sa sulod sang bus among sa gihapon no. So, amo lang ginapangabay man namon sa mga pasahero nga if ever bala nga buta na hindi na lang tani magpamilit nga masaka pa no kahit na labot na siya ang number nga dapat lang sa sina nga unit no. Okay. So, dasig man subong ang dispatching namon. So, why isang problema sa mga sa mga units namon kay we have sufficient number of units man nga mag-cater sa tanan nga pasahero. Okay. Pag-ensure namon sa inyo, ang roadworthiness ng sina nga mga bus, mayo, in good condition, gina siya. Kahit before ka na iya, ginapagwa, gina-check, gina siya anay. Okay. Sa aton nga terminal. So, mo lang na ginapangabay man namon, no, nga kung gina-inspecto, nga hindi ka mo pa sa kaon, nga wala sang mask kag sang face shield, hindi na tani sila mga hakig. Kaya kabisan, wala sang face mask, wala sang face shield, mga akig, kag like kagina, no, may ara, kita kabatian nga, bahala na may COVID, basta makasaka sila, makapakay sila. So, daw hindi bala nami, kay magapauli kita sa aton nga mga pamilya, nga may mga dala kita gali nga, nga balatian, so hindi na siya nami. I-observe ta lang, kung anong nagkakadapat nga gina-implement, no, kasi kami nga compliant kami no sa whatever nga mga health protocols nga ginapatuman sa aton nga gobyerno. Okay. Pero ti bangod sining cases atong plano galing nga magbiyahe sa Dumaguete and Cebu, why gito? Sa muna no ginakasubo taman action art tungod sa pagsaka sang sang mga sa COVID patients naman subong mga COVID cases. So posible naman na siya no may moratorium kita subong nga ginapatigayon. Okay. Sa amo lang na ang amon man tani ginapangayo nga sa mga tao bala mangin responsable man kita nga hindi tani dapat tani siya no buligan tang aton nga gobyerno nga tap na ta ini siya kay kabudlay nga nagadamo si ang pamilya ta ginabutang taman sa delikado nga sitwasyon. Okay. So on that note, Ma'am Jade, salamat gid sa time maginatag karon nga gabi kag keep safe sa imo. Aksyon art madamo gid nga salamat no sa opportunity nga ginhatag ni man sa management sa pagyakay kag sa liwat may gabi. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon firing line. Sa mga naulihi, sa mga late tuner, bali ang northern nga ruta lang, no, sa North Terminal lang sa Friday from 12, no, sa Udto hasta mga 3 o'clock, ito anay biyahe sila o 2 o'clock sa hapon kay may mga driver sila nga naghinyo nga hindi man magbiyahe no, in observance ang kaywatan. Pero southern parts of Negros, dawaya, no, some problema. Kuan lang kamo no, importante gid subong sunod gid palihog sa ginapatuman nga health protocol sang gobyerno. Aksyon firing line. Kaya at the end of the day, tanan kita maapektuhan. Ang bottom line sinitanan, kung paano natunlutuson ni si COVID-19. Kay kung sa gihapon magpakatig-a kita, kag hindi magsunod sa ginapatuman sang gobyerno nga protocol, kita man sa ulihi ang makaagom sang bukol. Aksyon firing line. Kala ni kung bukol nga inang pagkadugay-dugay makupos, galing iniya problema, kay kung ma-infect ka sang COVID-19, pwede nga ilaton mo sa imo miyembro sang pamilya, sa imo mga pinalangga sa kabuhi, nga medyo may edad na kaguben, nga hina pa ang resistensya. Aksyon firing line. Na amo na nga aton mga balantayan, kabalaw ka naman,
Okay, gani sa interview naton sa Aksyon Hotline, diri sa Bacolod City, sa Barangay Takuling, may isa sila ka case da nga nagtaliwan gidiya, no? Makon mo na, nga kaso, dira sa area sang Takuling. Aksyon firing line. At the end of the day, kung tanan kita magkooperar, tanan kita magtuman sa himo sang gobyerno nga maprotokol nga dapat naton sundon, kapin pagid ang health protocol, di ini si COVID-19 mabatuan ta, pero kung magpakatiga kita, bangod hindi kita luyag, no? Nga ang aton comfort zone maapektuhan, luyag tayo ang aton lang gidya kaugalingon ang insindihon man, at ilaban kita sini sa disgrasya. Aksyon firing line. Alas 7:36 na Aksyon Radio Philippine Standard Time kay Madam Oyen Colmenares ng gabi, and the rest sa mga nagamonitor, ang 293 Kawayan Chapter Kabalikat Civicom, si Sir Jonathan Magbanwa 29337, and the rest of the 29341s na may harap pa na isa da subong ka chapter gintukod. Good evening sa inyo tanan-tanan. Tanan nga chapter sa Kabalikat Civicom, region-wide and province-wide, that includes Bacolod City. Good evening. Aksyon firing line. Pangibukada pa lang ng balita pagbalik ta karon. Ibalon ta diri sa lokal. No nanong pagid ang mga himuon sang local government units. Aring balita kay report ni Aksyon Marlon sa aton pagpanumbalik karon. No kay ti may mga beaches iya nga umpisa buwas masira na ti dumayad man. Alangan tani karon pagustuhan ng kagulingon ta o nga imbis magpamalandong kita, nag-aalala kita iyalagaw, why kita ni question na sang una, sang normal days pa kita, sa tutuod lang sang una. Damo ang nagakadto, naga-overnight, nagatiner pila kaadlaw sa mga beach resort, sa mga spring resort, nga may ara iya sang cottages, nga pwede nila rintahan, nga daras lang magtiner. Ti subong lain kita, may pandemic. Amo ning rason nga hindi na kita makapinagusto. Aksyon firing line. Mga detalye sini kag pila ka mga update tutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, Behold, we are going up to Jerusalem. Iyari ang schedule sa Aksyon Radio Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 sang aga, tubtob las 9:15 sang aga, regular programming. Las 10 sang aga, tubtob las 11 sang aga, ang pagkataho ni Samson. Las 11:30 sang aga, tubtob las 3 sang hapon, regular programming. Las 3:15 sang hapon, tubtob las 4:15 sang hapon,
Ang kasaysayan ni Harang Esther. Las 4:30 tubtob las 10 ng gabi. Regular programming. Abril 1, las 4 ng aga tubtob las 4:45 ng aga. Regular programming. 8 ng aga tubtob las 12 ng udto. Fatima. Las 12 ng udto tubtob las 2 ng hapon. Pagtuka. Las 2 ng hapon tubtob las 4 ng hapon. Si Abel kag si Cain. Las 4 ng hapon tubtob las 6 ng gabi. Abraham amay sang kapungsuran. Las 6 ng hapon. Sign off. Abril 2, las 4:45 ng aga. Sign on. Las 5 ng aga tubtob las 8 ng aga. Moises kagang Exodus sa Ehipto. Las 8:15 ng aga tubtob las 12 ng udto. Ang pulong. Abril 3, sign off. Abril 4, regular Sunday programs marin las 5 ng aga tubtob las 9:30 ng gabi. Kabay nga ang mahal nga magkaako padayon nga magaubay sa aton tanan. Mangin kaupod naton siya sa aton nga adlaw-adlaw nga pagsinalayo kag mangin salantigan sa aton mga desisyon sa kabuhi. Pope Francis said, "Love is a gift that gives meaning to our lives. It enables us to view those in need as members of our own family, as friends, brothers, or sisters. May we be able to show our love, mercy, and compassion towards others, especially the poor and the needy." This is DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, inviting you to contemplate the real essence of life. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, "Behold, we are going up to Jerusalem." Iyari ang schedule sa Aksyon Radyo Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 ng aga, tubtob las 9:15 ng aga. Regular programming. Las 10 ng aga, tubtob las 11 ng aga. Ang pagkataho ni Samson. Las 11:30 ng aga, tubtob las 3 ng hapon. Regular programming. Las 3:15 ng hapon, tubtob las 4:15 ng hapon. Ang kasaysayan ni Harang Esther. Las 4:30 tubtob las 10 ng gabi. Regular programming. Abril 1, las 4 ng aga tubtob las 4:45 ng aga. Regular programming. 8 ng aga tubtob las 12 ng udto. Fatima. Las 12 ng udto tubtob las 2 ng hapon. Pagtuka. Las 2 ng hapon tubtob las 4 ng hapon. Si Abel kag si Cain. Las 4 ng hapon tubtob las 6 ng gabi. Abraham amay sang kapungsuran. Las 6 ng hapon. Sign off. Abril 2, las 4:45 ng aga. Sign on. Las 5 ng aga tubtob las 8 ng aga. Moises kagang Exodus sa Ehipto. Las 8:15 ng aga tubtob las 12 ng udto. Ang pulong. Abril 3, sign off. Abril 4, regular Sunday programs marin las 5 ng aga tubtob las 9:30 ng gabi. Kabay nga ang mahal nga magkaako padayon nga magaubay sa aton tanan. Mangin kaupod naton siya sa aton nga adlaw-adlaw nga pagsinalayo kag mangin salantigan sa aton mga desisyon sa kabuhi. Pope Francis said, "Love is a gift
that gives meaning to our lives. It enables us to view those in need as members of our own family, as friends, brothers, or sisters. May we be able to show our love, mercy, and compassion towards others, especially the poor and the needy. This is DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, inviting you to contemplate the real essence of life. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahilangan, responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahilangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas
Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Pabalik diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa gyapon Miyerkules kitang presentation Marso 31 tuig 2021. Sa ngalan sa gyapon ni aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Ang aton pagpanamyaw maayong gabi lang may lang pag-monitor kay paring Sindoy Ransi. Ga-monitor siya paagi sa Transistor Radio. Aksyon Firing Line. Araman ka-monitor Madam Ophelia Galero RC, Mary Grace Eugenio Fermin, Mary Joy Camero. Maayong gabi dira sa inyo. Thank you for listening. Araman si Madam Oyen Colmenares, kag Bro Jonathan Magbanwa, no, dira sa Kawayan. Thank you gida. Ma'am Michelle Sayo, ga-monitor man siya. Ma'am Vanessa Mayo, dira iya sa area sa Minnesota, USA. Si Kelly Jelly sa Arizona, ginatamyaw niyan. Happy Holy Week sa imo, Ma'am Vanessa. Velrico Naya, watching with you. Thank you. Yuditorta de la Piña Barbecue, Araman, kaginatamyaw iya pamilya de la Piña, dira sa Hacienda Teria o Pocatod initere sa siguro ni Pocatod Binalbagan. Nagapasalamat gid kuno sila ga monitor. Michael John Season, may gabi dira monitor from Paranaque. Remeo Bermilio, monitor sa Purok Maninihon. Remeo from Big Vic Pottery. Salamat. Paul Straight Pardiking. Barahaya bakod ba? Good evening, Action Art. Mati lang kami program nyo, San Enrique. Salamat gid. God bless. Harapan si James Candelario. Nya monitor kami Buena Vista, Barangay Ginhalaran, Silay City. Greet lang happy 6th birthday. Thea Candelario, monitor lang kami. Candelario family. Elizabeth Maracagamala, Giselle Franco. Inatamyaw niya si Erwin Gonzalez. Angela Liarte Gayondato, may gabi. Melchorita Ferrer, Aquarius, Maldita Ako. Sige, good evening. And also to all listeners of Action Radio watching live here in Hong Kong. Salamat. Noel Amar, niya sir, shout out ko lang ang ka-EFC. Sila ni Ma'am Vanessa Mayo, Kelly Jelly, Milili Oligo, June Season, Bia Jonathan, and Dennis Roma. Romela Ilostri Arevalo, thank you. Imbong Jocampo, gamonitor man sa Maaw. Salamat gid sa Noel Amara. Singa utod ko sila ni Perla Rinaldo Roric, Mickey and Ivan Amar dira sa Bacolod. Thank you man. Banoy Bahandi, salamat sa Kabukiran Takuling. Arman Regalado sa Kamang-Kamang Isabela. Jomari Formentera sa Binalbagan. Ginatamyayo ko no si Jenny Perez sa Binalbagan. Sir Jo Marie Formentera, din ang area mo ya, sir. Manjo Arnijo, maing gabi. Action Firing Line. Bernie Espanyola, niyang sunod sa imo tagpalamatit watching live from Locotan, Cabancalan City. Ayos Maria P. Lobaton, gapamati kami Kabog. Rimar Hicano Haliasgo, sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana. Araman ang family Haliasgo, Hicano Salvatierra, Robles, Cabalfin, Kagtapayan. Martin Aliling, Inilaos, tanan nga mga miyembro sang OTTG, good evening. Action Firing Line. All Spot the Third, salamat. Araman ga monitor si Suset Alunan, Jose Mungcal Torilla, Richard Dait Pacheco, April Mallorca Orsabia, Ami Rivera, si Madam Rosela Grandea, Madam, may gabi. Ters Vergara Sancho, may gabi. Action Radio Bacolod watching live in Moises Padilla. Guillermo Clarito, siling Action Art paliugutamyaw sa lost or long lost best friend ko, si Norma Alintana Rela. May gabi lang madamo ging salamat. Salamat gid Sir Guillermo Clarito, ga-monitor man siya upod sa aton karon na gabi. Araman si Liza Castellano Parungaw sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Si Lidonia Santillan, Francisco Guangco Homalumina, May Aroz, Alex Montisa, sir. May gabi. Sa amigo ko nga kakatulog. Ano man? Kakatulog?
Sige. Bugoy kagid Sir Alex. Dito na sa pagtamiyahon kay karumbog tao pa na siya mo. Aksyon firing line. Jocelyn Libon Dispohor, Dora Shoko sa Hong Kong, Christopher Redfield. May gabi sakay action an kuno. Sige. May gabi God bless sa inyo. Leia Younger Esquivel, araman gamonitor karon nga gabi. Thank you for joining us tonight. Aksyon firing line. Alas 8:01 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa iluwan naton very quickly ang mga balita na kag-update gikan sa provincial capital. Atensyon kamo may mga beaches, may mga resort nga buwas ti hindi na sila mag-operate. In fact, ang Sipalay, no? I-understand may mga regulation na sila to nga kung ay kaya sang appointment or why ka nakapareserve booking, for example, hindi ka na to pwede nga magsulod lang nga magpulo pa picture o maglagaw kato starting sining nga mga inadlaw until weekend. Kaya ang i-allow lang nila to ato mga nakapareserve, no? Di kung why kay reservation to, sorry, hindi ka pwede to magsulod dali-dali. Provincial Capital Report. Hagiman pagid importante ini, ti may executive order naman si Governor Eugenio Lacson ni Baloon tayo na with the report of Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Marlon, may gabi. At mayong gabi, nagaduga sunod ang kanamon sa mga local government units sa kon LGUs sa Negros Occidental ang nagapagwa sang ila sa ding abiso subong lamang hapon may kantaran sa kon bala pwede nga magka-bisita, magka-lagaw, paliwaliwa ang mga tao sa ila sa ding pabugal ng mga tourist destinations. Mayara Action Art ang kalabanan sa sila nagmandugit sang pagdumili sa pagbisita bagod sang pagsigisigi saka sa kanabuon sa mga kaso sang COVID-19. Isip-isip ko Action Art mga 8 ginikbilog ka mga LGUs ang temporaryo nga pasira sa nga ila sa mga tourist destinations. Umpisa buwas ka adlaw, tub-tub kid mag Domingo. Okay. Pero may arid dali nga isa ka LGU nga hasta lang niya sa Sabado, April 1 to 3 Action Art ang pagpasira sang ila sa mga tourist destination. Unahon talang ang sabahin sang Cadiz City, may ara sang mando ang pagwa si Mayor Salvador Escalante Jr. at tarang-tarang nga mga beaches, ang mga inland water resorts, sarado anay, private man akong public, umpisa buwas ka adlaw, tub-tub, Domingo, Abril 4. Sa Escalante City naman, taranman nga private kag public beaches, mga resorts, pati na Action Art ang floating cottages dara sa Escalante, di man pwede maka-operate. Hasta ang sa bukid-bukid nga area, balaman may dako mo dala cross sa Escalante City mo. Pareho man bala sa Banwa sa Isabela, may cross man ang inasakaan sa Masami sa tiyon sa Semana Santa labi na Huwebes kag Biyernes Santo. Ang pilgrim site dara sa may Mount Lunay, Mount Lunay, Pilgrim Cross. Okay. Kung talaga nasakaan, hindi na pwede sakaan buwas tub-tub sa Domingo. Sarado man sa publiko ang Rosary Garden. Sa bahin naman isang ganatuwag nga Orsaba o Orbasa nga lugar. Daraman sa Escalante City sa gihapon. Okay. Ang sagay, may Action Art na sa masimiman ginadugukan sa mga tao mo. Mga Islam lah, damo na Islang sagay na sakop sige na tawag Sagay Marine Reserve. Kali ka ba tinulog timing man Action Art sa Semana Santa? No? Kay ang pagdumili nila may lain nga rason. No, kay waay pa na iba Action Art magka-proseso sa ilaw sa nga necessary permits. Okay. Para nga gina-repair. No, ining Sagay Marine Reserve, amo ning Carbon Reef Panal Reef, ang Suyak Island Mangrove Eco Park. Taon-taho Action Art nga mga lugar ni kaya malabayan mo ning
lapad nga babayon sang Sagay City. Ting Molocabog Island, the floating restaurant, may pending nga necessary permits. Okay. Pwede sila na Aksyon Art maka-operate. Why ni gani isang kalabigon kung tubtob san o nga pitsa ni hindi maka-operate. Tubtob gurong proseso nila ni Taranho ang mga nagakaiko o mga dapat proseso para mangin legal ila sa ring operation. Mayara nga kakulang mga Aksyon Art sa marina license sa mga passenger boat transport no dira sa area sang Molocabog Island. Di pwede masudlan sa bisita o kon mga turista. Okay. So, bisa nakapabooking ka na, canceled to. Hindi gid Aksyon Art pwede Cancel. No, why na gid? Why na gid? Ano intrigid no sa Saring Sagay Marine Reserve. Ate matabo sila kung nakapareserve ka, i-refund guro na no? Pwede masunuan ka may contact number man naging kuan mo. Pagkit ang I Love Sagay nga official Facebook page sa Sagay City Government. Pwede man sila sunuan makapag-iangot mamangkot sang dugang nila siring nga luyag ipamangkoton. May ganin na kayo magkapamalandong kita sa Kristohanon nga Semana Santa na lang Kaniman, total nagyan dagit man naton sulod sang sobra na isa katuig ang amoning pagpenitensya. Okay. Isubong panahon sa Semana Santa ginatuwag pagpenitensya ti dalayunon to lang. Ang pagpenitensya Aksyon Art labi na nga nag-timing sa bunga nagsaka naman ang kaso sang COVID-19. Banwas ang kanton ang kanton damo man da sang masami kinasakaan labi na sa bukid bla. Tigmaya? Actually, lapit lang man na sa amon, pero ay pa ko katilaw kadto to. Singuna nakadto ko nakalabay ko na si Kugon, lakat pa to ay to karsada Aksyon Marlon. Tourist destination man da, ang dalan. Kampiyon man daw, Salvador, Benedicto man ang style na damo. Correct, Kakadto ka na to? Waipas, Lapos ina sa South Bend sa Hinubaan. Titaw mo na da, sang una, nakalakat ko da, pero lakat lang gid ya. Nablang baka-baka, kaya ka pudag-pudag, tiil mo nga sa lakit, batiis mo? Dalan, pagkanto, Stigmaya, kag dalan, sa ginatawag, di Paco. Paco? Paco. Mayroon man Aksyon Art, Mount Tahutay. Ang Mount Tahutay, amo na da siya, ang may cross. Crossman, kada Semana Santa, amo ginang permeng ginasakaan sa mga tao. Gani? May fruit farm man da, may dragon fruit farm, isarado man da. Hinarap Falls. May araman Aksyon Art na sila kuweba, no? Ining sit-an, kuweba. Sit-an yan nakasulod na ko na da. Twin Cave. Twin Cave, dito nas babaw. Sa Kuanman, ang Twin Cave nila. Lapit man na to, dito man na pitch gatuslaw man ng Twin Cave April 1 to April 4 nga sirado para sa arte ini sa Banwas ang kanto. Di pwede bisan lokal, turista, or foreigner ang nabulo ang sa arte, kinadubilian na masabong sa kalabanan ng mga lugar sa Pilipinas. Hindi pwede sa sanigin mention natin nga mga lugar. Ang kuweba, Balaksod Arte, kung kuweba, Banwas sa Ginubaan, may kuweba man da, inang Ubong Cave bla. Ubong, kakadto naman ko da, kampiyon man na da. Ubong Cave, may dry kag wet na da mo. May kasi tubig ng entrance da, si entrada niya. Pero pag sunod ko to yan, ito kami nagland, by land kami. By land ka mo, di pwede man malibot ka mo, nauhang na da? Pwede na to. Dapat sakyan mo na nga salakyan, yan ang baskog bla, pwede kayo makasakas bukid. Correct. Hindi makasakas babaw to. Ang dungkaan mo to, may man nga resort, ang imo sa resort is dry Ubong Cave. Why siya sang sang tubig sa sulod. Ang Ubong Cave may isa sing una ka military sang nga Amerikano nga dra siya do piloto tong istorya sinada mo nga nanago sa una. May simbahan na sulod una. Hindi kag pagugpaas kuno kay eroplano yun dra to da siya nagsuhot.
Ti ang banwa sa Kirobana so adviso pares advisory Okay. Advisory purti Ay tuod, ba yung i-check na lang kay Mayor nila to kung ano ang matabo sa ila to ya? Marapos art ining obong cave ni dutay lang ning kuan dutay malang ning ang sarang nila nga ma-accommodate pala. Limitado man lang so hindi man siguro delikado gina no. Nga i-check ka lang sa art to why ko so para magka-communicate ta kay Mayor Istrao. Istrao narong plastada sa ilang siring tourist destination. Damo man beaches mo kang resorts para sa banwasang hinubaan. Anyway, ang isa pa na art sa mga adlaw kung sa mga hapon nagpagawa man sang executive order si Mayor Pedro Zaico sang Cabancalan City. Kaya niya public plaza niya, no? Public plaza sang Cabancalan. Okay. Sirado man temporaryo, umpisa buwas nga adlaw tutob April formal. Do mo man diri sa ground sang new government center nga hindi na pag-ialaw anay ang pagtipon da. Mao man sa NGC Aksyon Art, no? Ay nagligad to Aksyon Marlon do ako yung nakulbaan mo, makon mo yung sustawo pa imo nga. Man, no? Kay ang plaza publika sang Cabancalan Aksyon Art kin renovate kin patahom man mo sa nangligay nga 2020 bla. Okay. Katahom kag kanabi man standbyan ti parang at least masiguro nga why na lang Aksyon Art sang magpinasaway tinupaday ti close na lang na temporaryo. Okay. Pat na lang kadlaw ni Lunes balik man na bukas Aksyon Art. Ang isa pagid bawari taon taho man sa art ga develop man idang Bantayan Park bla. Sa Bago? Bago City. Labi na kung gabi. So, grabe ang sunod na nagasinumbalik ang mga tao. Pagod sang katahom sa isa nga view. Damo sa nagapapicture. Ang alkalde, ang mayor sang syudad nag-decide parang ma-sure na lang isarataan man ni temporaryo ang Bantayan Park umpisa April 1 to 3. Ang manigid mo ko suat ka hasta lang ni sa kuan sa Sabado niyo. April 1 to 3 lang ang temporaryo nga pagpasira. Mensahe ni Gobernador Bong Lacson simple lang. Kung why malang sang importante kit nga kadtuan or lingaw-lingaw malang purpose sa sunod sa mga tourist destination, di na lang maglakat. Sa balay na lang, tipon with family, yan yung ginatawag nga bubble, kagkon mayara gid man ang sunod sang saksihan nga misa bla. Ipagi na lang sa online. Dama man online nga misa mo. So monitor na lang para nga at least ayo sa peligro. Pre ang mensahe ni Governor Bong Lacson sa mga Negrosanon. Well, especially for those who are traveling, I hope they are mindful of their activities and to follow the minimum health protocols. But more important, of course, is to thank the Lord for dying for us. And for those that have access to online, I suggest that they just go hear mass through online na lang, so we can minimize the number of people going to the church. The problem with going to the church is that while they can manage the spacing inside, it's when people start going out and people start, there's practically no distance anymore. So that's the problem. I don't know if it can also be controlled. But as I said, inside the church, fine. There is distancing, but it's after the mass when people start going out. There's a tendency for them to stay and mingle and talk. That's where there is a concern. Governor Bong Lacson, pero may nagpamangkot sa art na pamangkot si Ares sa Sagay Block, Kinmonota, Sagay City. Mayara man sa ngin pagwahang executive order si Mayor Alfredo Marañon III. Okay. Ang ilang sa mga tourist destinations kag establishment, bukas Aksyon Art basta nakapabook ka lang. Para sila sang no booking, no entry policy. Amo nang i-implement nila Aksyon Art. Daw mo man sa sunod sang si Palay man. Okay. No booking, no entry policy. Okay, hindi ba lang Aksyon Art yan sa gin-mention at bala Carbin, Panal, Suyak Island, Molocabok, hindi ba lang yung Aksyon Art among tourist destinations sila mo? Mapagisa rin nga mga maayong nga mga lugar nga masabi kinakatuan man.
para sa may syudad sang Sagay. Aha. Report ikan sa Kapitolyo Provincial ang Aksyon Marlon Hervaya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat ginaksyon Marlon Hinovia. Why sa malain ang tuyo sang tagsa kama LGU? Ako ay nag-support ko na because at the end of the day, kung tugutan ta ini, butang ta bangod nga daw ang tao perti nang iyablang na batyagan after nga sobra na isa katuig ang epekto ng COVID. Naka-experience kita sa halos tanan nga implementation sang community quarantine nga nangin istrikto pa kani lately, no? Sa itong mga previous years. Gusto sang tao gidman nga magpaliwaliwa. Gusto gidman sang tao nga mag-relax. Gusto sang tao nga makagwa na. Pero tiyanon tani ho, kay gulpiada nga nagtaas ang kaso. Aksyon Firing Line. Tiway sa malain ni sa ginimo sa may LGU. Kabalo ka lang Tablas Metro Manila. Bisan subong ang contact tracing SAR nga si Mayor Magalong, hambal yan ang nubo ang performance sa mga contact tracing sa mga LGU. Nga sa una, partikalapad sa contact tracing ginahimo nila. O, in short, naghatag diya laxity o nangin relax ang mga LGUs. Tigaling dito ni madala subong sa finger pointing, tinudluan na ibla. Nga mayara naman sang basulon dapat kung ngaan natabo ni. Pero amo ng budlay kung ang tawo gani hindi magkooperar. Pero di si Bacolod kay nano ko ginakulbaan sin ko ano ni porte kanamo na gidya. Sa mga nagalinagaw pati sa lakyan ang traffic hindi hamag kay na. Now hindi ta maibitar eh. Nga may mga cases katulad sina. Tinguan tayo na short while si Dr. Chris Rungon kay gusto ko i-check ini because of these cases. Why pabi maplastar halimbawa DOH? Why man some findings there is sa other government agencies? Ang DOH sa Manila, now question sini since nga may recorded nga mga cases sang naglain-lain nga variant dito yes Metro Manila. I don't know kung diri sa ato na sa area sang Bacolod. May-ari na bala kita, recorded rin nga nangin positibo nga case ng COVID, bangod sining bago nga variant. O, tani, subong siyang una nga tiyempo, amo ni nga tiyempo sang una, manumduman pa naton before sang COVID, ang aton program kung mga amo na ni mga Miyerkules Santo, medyo melo na ni katama, duway naman gani ni discussion gid sa mga dalag ko abi nga mga balita and issues. Kay tinakasentro kita sa Kristuhanon nga pagpamalandong sang Semana Santa mo. Diba? Mamalandong kita tani sini. Ti anong tani ugaling? Why problema sa pagpamalandong ta kung hindi ginman kay why ginman ginaalaw ang pagkaladto naton kapag tililipon sa simbahan? Ti gamiton na lang ni naton nga tiyempo to reflect kag kung paano magtuman sang mga health protocol nga gina-implementar sang mga sang gobyerno. Amo na gilang na mabulig ta subong nga tiyempo. Kay subong nga limawa lang Bacolod tiway pa manggan implastan ni kung saan ni ang naapektuhan bisan ang pagkandak sang ginatawag naton voters information and education campaign party sa vaccination program. Kay ti subong nga mag-utilize tong mga big hertz nga amo na mabulig sa pag-disseminate pag-edukar sa tawo, ti subong monitoring naman sila kay ang cases nagtalalaas naman ho. Aksyon Firing Line. Ang ako lang nagapangamuyo giko, personally. Kag ginampo ng kabay patani, matapos na ning problema sa COVID. And hopefully, nga after sa selebrasyon o konsining Semana Santa, kabay pa kontani nga hindi magtaas ang kaso ng COVID diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Do not just throw away questions and statements. Kasmarang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, Behold, we are going up to Jerusalem. Iyari ang schedule sa Aksyon Radio Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 sang aga, tubtob las 9:15 sang aga, regular programming. Las 10 sang aga, tubtob las 11 sang aga, ang pagkataho ni Samson. Las 11:30 sang aga, tubtob las 3 sang hapon, regular programming. Las 3:15 sang hapon, tubtob las 4:15 sang hapon, ang kasaysayan ni Harang Esther. Las 4:30, tubtob las 10 sang gabi, regular programming. Abril 1, las 4 sang aga, tubtob las 4:45 sang aga, regular programming. Las 8 sang aga, tubtob las 12 sang udto, Fatima. Las 12 sang udto, tubtob las 2 sang hapon, Pagtuga. Las 2 sang hapon, tubtob las 4 sang hapon, si Abel kag si Cain. Las 4 sang hapon, tubtob las 6 sang gabi, Abraham, amay sang kapungsuran. Las 6 sang hapon, sign off. Abril 2, las 4:45 sang aga, sign on. Las 5 sang aga, tubtob las 8 sang aga, Moises kag ang Exodus sa Ehipto. Las 8:15 sang aga, tubtob las 12 sang udto, ang pulong. Abril 3, sign off. Abril 4, regular Sunday programs, marin las 5 sang aga, tubtob las 9:30 sang gabi. Kabay nga ang mahal nga magkaako, padayon nga magaubay sa aton tanan. Mangin kaupod naton siya sa aton nga adlaw-adlaw nga pagsinalayo, kag mangin salantigan sa aton mga desisyon sa kabuhi. Pope Francis said, "Love is a gift that gives meaning to our lives. It enables us to view those in need as members of our own family, as friends, brothers, or sisters. May we be able to show our love, mercy, and compassion towards others, especially the poor and the needy." This is DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, inviting you to contemplate the real essence of Lent. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman,
Gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito.
Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya.
Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events.
At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas. Kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Last and final stretch sa aton pagpangalagad karon nga gabi, medyo namo-damo ang aton nga mga commercial kag sponsor abi sa Holy Week. Amo na nga medyo malawig, no? So, rigid sa aton nga magka-aksyon. Ngang iba ng mga update daw, hindi na madala. Pero standby sa mga report with aksyon, Dale Salazar, gikan sa Bacolod City Government Center. Sa Bacolod City Hall, kayong ginahulat na subong, amo ining advisory from the Office of the Mayor, ngang gina-expect karon na gabi siya magpagwa. No? Sa magkapihan niya sa kuano, sa area sang Granada kag Alangilan. Aksyon Firing Line. May nagaling nga pag-monitor may gabi dira sa mga taga Cadiz City. Ga-monitor sila si Ian George, Akumbabig, Engineer Felipe Mata, Rimil Delgado, MacLord Garutza, si Paul Tangguan, araman si John Mark Alumia, Guillermo Mata, Joshua Buho, Buho ni apelido ya Budjo, si Buho siguro, no? Rodolfo Canido, araman si Froilan Delgado, Alexon Anais kag Melvan Villa. Thank you gida sa inyo sininga pagmonitor. Action Firing Line. Si Dennis Richard Tiboro, magamonitor man, Lilia Taton sa Gardenville, stay safe man sa imo. Kag Liberty, nabasa ko na ni, Ubaldo, no? Liberty Benitin Ubaldo, araman gamonitor si Rofi Libran, no? Sa Cabancalan City. Emerlita Umadhay, thank you gida. Warren Ortiz, Rosalina Arellano Espadero, thank you sa inyo pag-monitor. Halong gid ang mga magabiyahe, especially buwas nga adlaw. Action Firing Line. Ayos. I-check ta ang mga balita sa Bacolod City Hall. Ara na on standby, no? Do hindi available si Dr. Chris. Actually, kaina pa kita i-check lang midugay. Kino may ara naman si Mayor Bing sa Facebook sang PIO Action An. May ara siya sa Facebook pag ulang ginagwa. O basi ko lang muna ning announcement niya bala. Pero ari si Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Hall. Action
Radyo City Hall Report. Sama na tipon niya nga balita, Aksyon Dale, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Arta. Samtang nag-scroll ako sa akon sa Facebook page, nakita ko ang nawong ni Mayor Binglo na di Aksyon Arta regarding ini siya sining announcement no dira sa area sa barangay Alanginlan nga mga resorts kag include man ang barangay Granada nga temporary closure Action Arts sumabot nga Easter Sunday, April 4. So kay nasang hapon nagasugilanon si Mayor Bing upod si Vice Mayor Seat Pamilyaran Councilor Ernesto Novero hagpila ka pa ka miyembro sa Bacolod Emergency Operations Center sa mga negosyante dito sa Alangilan kag Granada Action Art kag nagpangabay nga kon na mahimo by Sunday, April 4, Easter Sunday, i-close na yung ilan sining mga resorts kag mga kapihan bilang preventive measure Action Art against COVID-19. Same man, panginhimo sa mga city officials diri naton kahapon nga adlaw sa area sa barangay Punta Taytay nga may arasang dialogue meeting nga gin-conduct Action Art antes nga nagpagwasang formal announcement ang alkalde sang syudad sang Bacolod Action Art no. So kaina amo lang ginpadulungan nila ang barangay Alangilan kag barangay Granada. So temporary closure man sa mabot ang Easter Sunday, April 4 sa man sa mga resorts dira sa area sang barangay Punta Taytay Action Art. Ariwa pamatayan naton si Mayor Bing Leonardia. Sa mga pumuluyo kag mga tagiya sa mga resort. Action Art nag-load ang aton sining Nag-load siya? Sige lang, kay prepara lang anay, kay hingagaw na ton may ari isa ka aksidente pang nagluntad sining gabi ho. Oo. So, muli Action Art, no? So, muli, no? Si Bacolod Mayor Bing Leonardia ka mga city officials. Actually, ang sining tikang hindi mala Action Art magdinagsa ang tawo sa isa ka lugar, isa ka area. Kay usually every Easter Sunday, amo na siya gina-expect sang mga pumuluyo, no? Magpataway-taway, mag-relax. Ikaw na mahilig sa bukid, pero Aksyon dahil daligid lang ay? Okay, hold on sang linya mo. Report! Let's have Aksyon dyan diya sa iya sininam tangan may isa aksidente nga nagyan sa Aksyon dyan may gabi. Sa kalaki Aksyon na Art ang nabungkuan sa isa ka pick up dali mismo sa area Sandalan Araneta malapit no sa bahin sa barangay Sumag na ining lugar. Dili man mismo sa may syudad sang Bacolod kay diri nga lugar medyo masako-sako gid man sila nga gabi karamo sa masarap nga nagad silang bali. Ining lalaki do ginaligar may problema sa paminsaron. Kay na may nakita pila sa iya nga ulo no. Sa nabungkuan ni isang ining isa ka ano ni nga pick up ni siya. Ano nga pick up naman isa ka Isuzu D-Max nga pick up Aksyon na Art. Ang pick up halin ini siya dito sa may south o north no pabalik diri pa south nga portion sang syudad. Kag ano na hindi man D-Max 3.3 medyo dulom diri sa may lugar no. Pero ining pick up halin ni siya diri sa may north padulong na siya sa may barangay Sumag. Diri gid Aksyon malapit sa rampahan pataklad sa may Taytay sa barangay Sumag. Ang pisili diri may diri nga poste sang kuryente. Dirigid sa tuon lapit no sa kuryente mismo area. Diri na bungkuan sining isa ka pick up ining lalaki. Ginacheck pa naton kay ining lalaki gali do may mga pamilya malang siya malapit sa lugar. Para mabaluan no nagkapatawag naman sa ambulance ang katapos ng police station number 10. Diri sa area si Police Lieutenant Edgar Alan de Guzman ang Deputy Chief of Police ng police station number 9. Pero wala pa gid man sila nakakandak kay bago gid na wala pa gid na pila ka minutos naguntan ining aksidente sining gabi Aksyon Art no. Kung naton pero kumusta sa buong patient na dala na sa hospital o kung anong status siya? Wala pa ari pa ding pilason sa tunga sandalan no ga higda pa sa gyapon. Wala pa sa gintandog sa aton nga mga otoridad. Gagyo-giyo siya ang ilang sa parts ng iyang alawas. Pero may mga maluba manining nga pilas kay medyo layo man abi ang ginatabog sining lalaki. Kung makita niyo naton sa may dalan may mga agib lasang pagdusdos sa Action Art. Uy. Medyo lalay ko ron distance kay lalaki na Aksyon dyan no?
Lalaki, oo, lalaki. Mga more or less 40 years old ang pangidaron sining lalaki base sa initial nga impormasyon no, nga ginatag sa tundrisang kapulisan sa police station number 9. Ang distansya halin sa may pick-up kagang iya ginaigdan medyo layo-layo, no? Mga most likely siguro mga 3 meters ang distansya o kung mga 3 kadupa. So siguro may kalayon gid ang gintabog sini. Ano, ikaw ang driver sa pick-up, no? At tabugin ano nga, gano siya? Nagdaga, nagulpyo. Pinsalin? Ispiak. Alin to sa may east. Dari sa may isang sa island. Nagdaga, nagulpyo. Naglikaw ko gani. Ano pag likaw ko na, napot siya. Kali nagtabok sa gani, pakato, 3 pa bye-bye. Gagan? Sige, gani. Pero napagbunggo mo siya, nung nakabunggo, ng ang side swipe lang o kung center gate? Gate? Dire gate center, sentro gate siya. Dire gate sa may plate number, dampi. Amo ni nga imo posisyon, subong dire, nagatakilid ka. Okay, pero that time, damos lakyan, kalabay? Ayak ko lang. Ikaw lang. Sus. Nung nataon na yung distansya, dire mo siya nabunggoan, ano siya, nagtabong, ano siya? Nagligid. Nagligid na. Amo rin agi, di mo yung ano siya. Okay. Nagligid siya. No, ano ka ngalan mo, no? Romel. Romel, ano? Guadalupe. Guadalupe. Pila na bitad man ng Romel? 48. Tagatin kayo, no? Dalang paano ko yun? Di ka tayo makatunong ako? Mga pasumbago ko yun yan, mapaso na sawa ko kasi hindi naman yan kami. Kapasumag dahil sinong Romel Guadalupe Aksyon na art. So, ang ginalaga niya nga nagtabok sa dalan, ining lalaki, identi, amo to, ang tabo, pagbunggo, according man kay nung Romel, nagaligid, ining pirason, no? Aksyon na why ba na yapon responder, ambulansya makuha siya? Bago lang, nag-abot na rin ang katapo ng BFP Panokoy sa area. Ang iladring nga daw emergency response unit, amo ni ang nagkadto diri sa lugar, kag naghatag sa nga una nga paggulong, no? Sining persona nga pilason. Ginabutangan sa sang neck brace, galing kay hindi magpatandog kining lalaki. Ginawarek ya, no? Hindi siya magpabutang sa may stretcher action na ARDA. Sus. May mga damo sa injuries, no? Damo sa mga pilas sa lawas. Pero dito ang may mga gas-gas siya, no? Bisan tiris agtang yaw, may hara sa gas-gas agtang sa dalom sang iya kilay, duwagin niya sa kilay, sa ilong niya, may gagwa nga blood stain, no? May mga dugo, action art, no? Dali ka muna na medyo ayawan rin lima ka mga first aiders, kaya hindi nila control ining lalaki, well, no? Well, siyempre, kuha na mo. Hindi mo na yung mga control siyempre kay hindi na magpauyat ko na. Gani, hindi siya magpauyat na. Ano, i-check na ni karon kaya may nagkakanda ko din sa investigation ang station number 9 bulig na lang si Sir Di Guzman, no? Traffic sa area kay nagtuga nagid sa mabulubog at nga trapiko diri sa lugar aksyon art, no? Bagay ka basta may mga dugang turing updates ring accident nga nagluntad sa nga gabi diri mismo sa area sang Dalan Arneta sakop sa barangay Sumag Sirad sang Bacolod. Flash report ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz una sa na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Flash! Report! Kuan inyo, gulpiada nagdalagan, nagdatabok, kag nabungguan sang pick-up. Aksyon Firing Line. Kabay patani, no, nga masalbar lang ni, kag madispunihan ni karon nga magpasugot nga magkadto na lang sa hospital. Aksyon Firing Line. Si Aksyon Dale, no? Pero Aksyon Dale, ara ka pa? Yes, Aksyon Art. Ano ang tingog ni Mayor Bing Lunadia? Dako ini nga bagay nga nagsugot sila nga masira sila sa ini nga palabutan nga Domingo kay nakahangop man sila nga ta subong sa kaimtangan nga mabantay kita sang COVID cases ta. So once again ini nga mga hagna namon ini, these are preventive measures, no? Wala kita ya lockdown pero gusto lang ta mag-ibitar nga basi magmalupa ang aton kaimtangan. So kasalutar ko sa ilatanan nga nagkooperar sila, voluntad sila nga masira sila. What is inspiring pagit kay tungod nga kahapon pagkadto namon sa Punta Taytay kag
paano po nga mga grupo kag mga establishmento nga inadra nga lugar guro lapot 15,000 ang tao dra kung mag-Easter Sunday tinakugid kung tani nga economic opportunity sila pero parehas man sang mga pumuloy din sa Alangilan kag Granada nagsugot man sila nga ipaiway lang anay ang pag-abri sang mga establishmento sa ining Domingo para nga Aksyon na batian ang portion gid lamang sang pila diri ka 3 minutes and 57 seconds nga video message ni Bacolod Mayor Bing Leonel Diaz. So usang punta Taytay nga mga resort amuman sa Barangay Alangilan kag Barangay Granada sa Easter Sunday no kag tugtog man sa Domingo sirado sa gihapon ang grounds sang Bacolod Government Center. So ginclear diri sa alkalde nga wala sang lockdown kundi preventive measures gid ang action arta para malikawan ang posible pag dagsa sang tawo sa isa ka establishmento sa area man sang Punta Taytay o kun sa Alangilan o kun Barangay Granada. Galing kay ang dapat tani baluon kundi Sunday pa man niya tibuas siya karon? Actually, kay naging na-interview natin si Vice Mayor Sid Familiaran, what if Vice kung Sabado sila magkadto, open man yung action RT, ang bali Vice Sid, ang ila sining expectation or ginapabot action RT, nga Sabado de Gloria, pamalandong. Nagapamalandong ang mga tao sila sining mga panimalay action RT. Ito siya tradition nga every Easter Sunday, direction art nagagwa ang mga tao kato sa mga resort kag nag-celebrate sa luwat nga pagbanhaw no action art sa San Jose Cristo. So muna ang interview natong kay Vice Mayor Sid Familiar. Hopefully action art kabay pa mo na matabo kay kabalo ka hindi man subong normal pating panimuot ka taong kay isa mo. Yes, action art. So sila niya total abi instead nga subong to mamalandong hindi man ta kadto sa church to kay limited man lang siya subong ti mabay kadto to na dapat puro may mga task force disiplina nga team nga magkanto para to ensure nga at least kung may magkantugin man, ma-regulate sila. Yes, Action Art. Like pala sa may siyudad sang Bago, Bantayan Park, kaya hindi lang nga Domingo Action Art ang ila sining closure, kundi pila kadlaw, mga 4 days na siguro, or 1, 2, 3, 4 Action Art. Okay. Ining sa Bantayan. Pero dito sa Bacolod City, tiyan mo na, no? On Sunday lang gid, Easter Sunday. Pulupawa na yung mga negosyante dira para at least buligman no sa campaign sang city against COVID-19. Buwas din kaya mataklad? Buwas? Duty ko buwas. Di Biyernes? Biyernes, pahuway sa balay. Hindi ka rin mataklad sa bukid Rides, pwede man rides. At least harap lang yan sa motor mo. Oo, halong sa pick-up Pick up. Sige, mga update yung balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing Ako lang diri kabay patanik nga gina-expect ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga buwas mag-cooperate ang tawo and until Saturday nga kabay patanik mabalandong. Ako ya personally nag-appeal, please ini nga panawagan way sumalain sinimo sa 3 ka adlaw abing kita mismo disiplinahon tang kagalingon ta. Mayo ginintani nga himuon at least mapagaranay ang paglapta no sang COVID-19. Kay kung gustuhan mo lang ni baw ka delikado gidiya. Action firing line. Amo ginambalantayan ta. Now, buwas kung wala man kami kay ang regular programming namon buwas sa early morning lang kay Action Fred kag newscast and then drama ang inupamatian. Friday may drama pa man pero may ara na sa uli sang pag-sign off. No, Saturday utiwagid kami. Domingo magabalik ang regular programming. Kag Monday naman no kita magkapangalagan sa inyo. Hopefully sa aton magka-aksyon in behalf sa akon pamilya kag pamilya sa Aksyon Radio Bacolod kabay patani nga sang pag-obserban naton sining Kristohanon nga pagsaulog sang Semana Santa kabay patanan kita no magkooperar. Amo lang ni maamot naton para magtawhay man ang problema, mapahaganagan ang problema sa COVID-19. Action firing line. Why naging ko galing tiyempo Action ends, okay naman lang ning gura. Diri na lang ko anay kay enjoy the rest sang inyo sining weekend. Kita on Monday sa regular programming na boss kay Action Fred ara pa ha. Pero after kay Action Fred may newscast and then
mga matahong nga drabang inyo pamatian. So sa aton nga magka-aksyon, ang pagsaulog sang Simana Santa. No, kabay pa, may mga pagbago man, ining trials kinatubang naton, may mga pagbago sa mga naandan nga tradisyon, sa mga okasyon simbahan, pero this time, pangamuyo kita. No, kabay pa, kag ang aton kooperasyon, sa aton pagbalik. In the few months, matapos na kuntani ang problema sa pandemic. Aksyon Firing Line. Sa ngalan sang irregular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Art Tayhupon, saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,